Mga orihinal naman yung Visayan folk songs in Vida sa Buglas Choral Concert sa Bacolod City nagpabilib sa mga tumalanaw. Yaring balita. Wala lang ginkilig, kundi kasubong ang ginili-ili ang mga naglantaw sang Buglas Choral Concert sa University of St. Lasal Coliseum sa March 19. Ginbida sa mga estudyante sa universidad ang orihinal nga Visayan folk songs yung hinatagan sang bagong areglo sang pila ka ni Grenzy composers kag musician. Kasubong na lang sa pasigi. Kag ang jutay nga dama. Pero ang audience, hindi lang makatigulangan, kundi syempre may mga Gen Z man. I think it's time that we start enjoying the songs of our elders, the songs of the older generations, which hindi negative impact sa buong ngayong generation. Nagdugang duag man sa kada performance ang folk dancers kag theater artists. Tuman ng kalipay sang choral member nga si Ann matapos sa pakigbahin ang iya talento sa pagkanta. I find them na isa sa mga source of joy ko, inspiration. Hala naman sang choral leader yung si Jed sa iya ginikanan ang ila performance. Sometimes biyahe siya e-bike to sustain man our everyday needs. Pagkatapos ng concert, magapanghanda ang choral group sa kompetisyon sa Tarlac City kag sa Busan, South Korea. Adrian Bretos. One Western Visayas.